Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 18 na bulan sang Setyembre, tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Unahon ko niyo, importante ini. Labi na gid sa mga nagabasakit, nagaplano nga magpa-hospital dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May ginpalayag kahapon, ginamonitor naton si Dr. Julius Drilon, may ara siya, advisory. Ano ini ang ginpalayag ni Drilon? Nalabot na kuno sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang maximum capacity. Ang buot silingon sa malipot nga sugilanon, puno na ang regional hospital, ang hospital wards, partikular ang OB kag neonatal intensive care unit. Ang ila COVID wards bago ni bukas. Inang COVID critical care units puno naman. So, sa malipot nga sugilanon, nagapahibalo si Dr. Julius Drilon nga limitado na o kon posible hindi nagid sila magbaton sang mga pasyente nga i-admit dira sa regional hospital. So, kung may plano kamo nga magpa-hospital, pangita kita na kamo daan, ti mabudlay man. Kung daw medyo kabos ka sa kwarta, wala unod bulsa mo, natural, dira ikaw sa regional hospital o kung dito sa Dakbanwas ang silay. Pero kung wala nagid lugar, mabudlay, hindi ka man magsulod dira sa mga hospital nga pribado. Luyag mo kag sa hindi ikaw makasarang sina, kay pagsulod mo pa lang, pangayuan ka na down, kag dira sa hospital nga pribado, adlaw-adlaw may billing sila ya. Amo na subong nga patakaran sa mga pribadong hospital. Adlaw-adlaw nga talaga tubod ang biling. Amo na ya ang bag-o nga pagsulundan kay manti. Ang hospital nga pribado, hindi man taon mabasol, negosyo ina ya. More ina sa negosyo, hindi ka mabaton kung wala ka down payment. Bisan pa nung order sa gobyerno nga batonon lang, bisan wa down payment, negosyo ina. Mabudlay na matabo nga magsulod ka nga wala ka down payment sa among mga hospital nga pribado. So ginapahibalo lang kamo nga kinanglan halungan ninyo ang inyo lawas. Hindi kita hagad lagaw. Kaya basi madisgrasya kita, wala man natong ginapangamuyo, matapikan kas ning virus gani, din ka masulod. Kaya wala na lugar. Remember sa tong isa ka staff ni Councilor Israel Salanga, napatay lang. Wala sang ospital nga nagbaton, bangod, puno,
Kung hindi puno, wala doktor, wala nurses nga mag-aatipan. Ti pila pa, ka mga pasyente ang posible, kabay pa nga hindi man matabo ang natabo sadto sa isa ka staff ni Councilor Salanga. Nga hindi na mabaton, ti wala man taga-basol sa hospital, kaya wala man lugar mo. Kung may lugar man, wala man doktor, wala man nurse. Amoy na nagkakatabo subong. So ginapasiuna ko, halunging lawas ninyo, tumana kung anong ginamando sa national, provincial, lokal nga gobyerno, tumanang mando sa departamento sa ikayong lawas para nga hindi ka tapikan balatian, labi kag labaw sa tanan halong ka. At ipanang lawas mo nga hindi ka magbalatian, kay kung magbalatian ka, kag kung pigado ka, kag wala ka kwarta, wala kasudlan nga hospital, kay puno na. Kung aton basihan ang palayag ni Dr. Julius Drilon. Ipangamuyo ta, nga wala sa magbalatian nga pigado, kay wala na kamusudlan nga hospital. Ang silingon, kung hindi ka madmit, hindi ka mabaton, kag kung hingagawon ang imo kaso, Diyos na lang ang maalam sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo. Perte sila niya sa bag-o ginbutangda nga hipis ang PhilHealth sila niya antes matapos ang tuig tinluan mo ang among ahensya. Amo ning ibutang nga bag-o ang abogado nga si Dante Giran o Dante Giran. Anay direktor sa National Bureau of Investigation. Di mahin ni siya? NBI anay gali. Di pwede ni siya maka-imbestigar. Matanda mag-imbestigar. Gintagaan sa deadline. Manami ni, kay ang deadline nagasiling. Himuon mo ang tanan, pwede kakapasaka kaso, pwede mo suspendihon, pwede mo sipaon sa serbisyo kung nakita mo kag aprobado nga may kalamalamahan, may korupsyon nga ginhimo sa amo nga ahensya. Maayo man ang rekomendasyon na tanan nga poder ginhatag sa iyang presidente. Nya kon may ebidensya kag masyado kabakod sipaa sa trabaho, pasakay kaso ang tanan-tanan nga mga opisyal dira
o si Saa imbestigara. Subong man ang presidente daw open siya sa ideya nga i-privatize ini ang PhilHealth. Pero tunaan pa na sa Mayo. Kung bala, maayo nga i-privatize ini siya. Kung bala, maayo ang serbisyo para sa pumuluyo. Man purtigid, ang korupsyon, hindi yan milyon, bilyones suno sa aligasyon ang korupsyon nga nagluntad sa among ahinsya. Kagaton-aton lang ni, basi madisgrasya, jutay na lang ang pundo sa PhilHealth. Sino maapektuhan? Ikaw, ako, kita tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 Para sa kumplito nga minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Ang oras di mapunggan, purtik dasig. Oh, mga di pasayro nga salakyan, balik kita sa aton sini isa ka metro nga distansya. Nagligad nga si Mana to, siling ni Department of Transportation, Secretary Tukade, siling niya manubo abi kita. Imuon ta 75 ka metro, pagkatapos panubuon ta pagid sa 5 metros, pagkatapos panubuon pagid sa 3 metros. Namo ang iyang ginsuwestyon, gulpi lang ibalik sa 1 ka metro kay desidihan pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Palayag sa Presidente niya desisyon sa Lunes sa masunod nga semana. Ti wala mahimo. Tiglikom ka lang kabinete, ka lang presidente, ang gasiling, balik kita na sa 1 ka metro. Sinong nag-question sini, kag sinong nagaswestyon ang mga ara sa frontliner, ang ara sa nga tawag naton departamento sang ikaayong lawas. Siling nila, balik kita na sa 1 ka metro, kay daw nakapanimaw kami, delikado. Kung ibalik naton nga mag-inipingay naman sa di pasayro nga salakyan base kon umibwal naman ang virus sang COVID-19. So, balik 1 ka metro. Kung ano ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, hulaton ta sa Lunes. I-grant niya ang pagtuon ni sang Departamento sang Transportasyon o kon i-maintain nga 1 ka metro. So, hulaton ta ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte Lunes sa masunod nga semana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si email.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon John Diaz kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.